Kag sa good vibes, masobra sa 1 ka mga bakhaw o na mangroves ang natanom sa isa ka grupo sa barangay Sampinit sa Bago City. Ginbalikan sang ginatus ka mga empleyado sa Negros Women for Tomorrow Foundation kag Dungganon Bank Incorporated ang kilid sang baybay sa barangay Sampinit sa Bago City upod sa mga environmentalist group agud liwat nga matamnan sang dugang 15,000 ka mga mangrove propaguse ang weekend. Kaupod nila ang mga estudyante kag mga manunudlo sa Maria Rosario Araneta Elementary School, Regreen the Earth Advocates kag mga barangay officials sa tuyo nga madugangan ang kabahin sang 1 million ka mga puno nga ilan na anay na tanom sumugod sang 2023. Ginpahayag ni NWTF Director for Accounting, Finance and Insurance Cyril Aplaon gadungan sa paglunsar sang kampanya para sa 1 million trees and counting ang pagdumdum sa kaadlawan sang founding director nga si Anay Dr. Cecilia del Castillo. Para sa grade 3 teacher nga si Jenny Libres, kabahin sang ilang responsibilidad nga maamligan ang komunidad kag ang palibot. Ang mangrove planting activity ginupdan sang Sendro Bago, Bantay Katunggan kag mga estudyante sa kolehiyo nga ginapaabot makapahagan-hagan sa epekto sang climate change. Although we plant trees pala, it's also part of our responsibility for protecting the earth. So we're planting now, but actually we're saying and we're projecting that we're also planting hope because this is for the future. So every time that a mangrove lives or grows, that's the testament that somebody planted it. If somebody sees it, they will say, there's hope for a better world, for a greener future. This advocacy is very important for us, for Maria Rosario Araneta Elementary School, to be part of one life for us to help the community in serving, to advocate healthy, green environment.